wala gid nagpapugong sa kainit sang panahon ang kalipay sang isa ka daily draw winner sang Buena Mano Salvo Year 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM matapos ini nga nabaton ang iya nga mga premyo. Iniamo si Crescel Hortillosa, 56 years old kag residente sang Ingoray La Paz, Iloilo City kag nagamit sang GP kag Mr. Chip sa bilang iya proof of purchase. Nabaton na sini ang 1,000 pesos nga cash, 3 packs ang Comea Bihon kag palabok, isa ka box ang MX3 coffee nga may pulo ka sachet kag duha ka box sang Remsec nga may total 120 tablets kag ini ang nga gift pack ang nasulod sa balde nga Orocan. Suno kay Hortillosa, ibakal niyang yung mga nadagan nga kwarta sang madamo pa nga proof of purchase. Ginaagda man niyang tanan nga magpasakop man sa promo agod magdaog man kaangay niya kag may tsansa nga mangin milyonaryo bangod 1 million pesos ang nagahulat sa grand prize winner. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. Bakal ko iban ni kung dugang sa proof of purchase ko. Thank you gid sa Bombo Radio ka sa Star FM kag sa sponsor sang Binamano Salvo Year 20. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you.